Kilos sang mga pumuluyo kag estudyante sa pagtabok sa suba sa Nuayhan. Matapos, Taytay nga madugay na ginahingyo tubtob subong wala paghihapon mahitso. Yari ikatatlo nga bahin sa special report ni Daryl Marisarmiento. Tuig 2013 sang ginuwaswasan sang Bagyo Quinta ang pila ka bahin sang probinsya, lakip na ang banwas sang Kalinog. Nagbilin ini sang halit, ginguba ang hanging bridge nga nagasugpon kuntani sa Barangay Lunoy, Aglibakaw, Bado, Tuyongan, Kabunlawan, kag Alibunan. Anom ka tuig ang nagligad, ang naguba nga Taytay, wala gihapon sang kasiguraduhan kung san o Mahuman. Sa pagtabok-tabok sa suba, siyempre hindi maibitar nga may gabaha pirmi. Timbadto kami sa suba, aga kisa gabaha, gauba lang kami, kahulat kami kisa ako maghanabaw-dabaw, mga 9 o'clock, para makatabok mag-eskwela gina. Ang 84 anyos nga si Lola Bilen, bisan pa nga nagadukoy-dukoy na, pilit ginasuroy ang suba, makatabok-tabok lang, kag makapadayon sa pagpangabuhi. Mahumanon da ada ang Taytay ista nga makalatay ako. Hindi ako dumagpara pamaston. Mangulubaybay la ako sa Brandiliana kag tumabok. Gani, hingyo nila, tani masolusyonan na ang ila madugay na nga problema. Dapat mapahuman gid dayon kay subong nga tsimpo tag ululan. Amoy ni ang amon nga ginabatas adlaw-adlaw ang paglangoy ka mga kabataan, ang pagtabok sa suba nga madalom, kaya delikado para kanamon. Paathag sang punong barangay, mayara na sila sang resolusyon nga nagapangayo sang bulig sa provincial government nga tapuson ang porsyon sang Taytay nga madugay na nga nagatiwangwang. Kagway ko maginapay ang pagtop balik o kasikaso para sa pumuluyo dyan. Pag sa mga sa pare dyan parokya naman dyan. Para lang matapos na yung mga pumuluyo dyan, siptiman Kintinguan sang news team nga kuhaon man ang bahin sang munisipyo apang nagpamalibad ang natungdan nga maghatag sang bahin. Samtang wala gihapon na human ang Taytay, padayon nga nabutang sa peligro ang kabuhi sang mga residente kag estudyante. Sa karon, ginalauman sang tanan nga kuntani gilayon mahatagan sang solusyon ng problema kag ang Taytay nga madugay na ang ginahulat. Mahuman na kuntani, agud mangin masulhay ang pagpanglakaton sa mga estudyante nga nagahimakas para sa ila handom sa kabuhi. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marisarmiento, kagini ang akong special report.